Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manayanaya nga hapon sa aton mga kaaksyon. Humble themselves and Kamusta dira nga aton mga kaaksyon nga nakatutok na sa siniya nga kahaponanon, ang iban naghingagaw pa sa pagpanyaga. So, subo nga hapon, mangin kaupod ninyo, ini si Inday Ann, temporaryo nga nagabulos, ka sa aton man regular nga nagapungko diri sa program. Si Tita Wilma Sugaton. I will hear from Ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann, nga magalingaw sa inyo sa pilaman ka mga impormasyon or impormasyon na akon ipaambit sa karon sa inyo. Kaga, syempre, pilaman ka mga naka-plaster na. Naka-plaster na. Siyempre, pamatian na ginakahiligan or ginahulat-hulat gid sang aton yang mga action radio listeners. Ang pagabasahon ko karon nga sulat. Kag syempre, ang mga impormasyon man sa karon na humalin ka ina sang kaagahon. Tugtog na sa sininga tinion. ourselves and pray Do amo subong ang unod man sang balita. ourselves. So, kamusta ang aton mga ka-aksyon dira? Ang iba nagapatuyo kay do amo nga oras do pag inugtulog ni kuno mo. Kasi muna, gaugtas si mother sa akon. Kay man hindi magtulog, kay malagaw pa sa piyak balay. Mga kabataan sang una. Siyempre, sa mga ka-aksyon naton, nga nakatutok, bisan di man kamusubo nga bahin, sa syudad sang Bacolod, bugos nga Negros Occidental, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. And siyempre, sa amon man mga ka-aksyon nga nagatutok live sa aton iya nga Facebook. Mayong aga, mayong udto, mayong hapon, or mayong gabi dira sa inyo. Kung diin man kamo nga parte sang bugos nga kalibutan. Forgive our sin and heal our broken land.
Subong do mapaang. Mapaang sa gabiyahe ko kagina do ka grabe gid sang init Samtang nagabiyahe ko padulong diri sa station. So, ang doon na notice ko lang kada magbiyahe ko after ara na gani magpatak 4 onwards tuga ara na si ulan. So subong do hindi mo gid mapaktan. Okay lang tuod sa aga pa kaya init pagka hapon. Ulanon kaniya. So dala pa mas mo ina iya. So mas maayo nga preparar ka man dira. Siyempre, ano bala ang mga dapat naton bantayan nasa subong man nga program sang This Is My Life? Pag maghahatag ko karon sang update sa inyo, angot sining nagluntad nga linog dito iya sa Camarines Norte. 5.1 magnitude nga linog ang nabatsyagan. So, ang detalye sinakaron ha, aton man nga pagabantayan. Siyempre, ang issue sa gihapon bala, nahanungod ini sa mga problema sa karon kay since ara na may available pero diri sa Pilipinas di syempre wala pa sa other countries may ara na ining bakuna galing kiti wala pa di kasulod sa Pilipinas may ara naman sang na monitor nga peke nga bakuna so ina bro bantayan ina naton karon kaya maghahatag man ko sang details angot sa sinayang nga balita. Kag syempre do good news ini sa mga foreigners naton. Mga foreigners naton nga mga abyan. Kay ang Pilipinas subong do gintugutan na naghalog na si Philippine government sa mga foreigners nga may ara sing valid visas agud makasulod diri sa Pilipinas. So ina karon duhatag ko man ang duga nga detalye labi na gid sa mga ka-action naton nga nagabantay man sang sinibala nga mga information kay I know may ara kamo dira nga mga himata abi nga outside the country nakapamana abi sa nga iban or lain nga lahi di gusto mag-visit diri sa Pilipinas o galing kay tungod sa mga restrictions nga ginapatuman dala man sang COVID-19 pandemic so doga ka apektuhan nagaka-delay or ang iban na ipakamaayo na lang nga i-postpone na lang ang pagbiyahe. So ina karon i-share ko man sa inyo ang dugang nga information. Kag syempre sa nasiling ko na kagina nga aton bala nga weather ang aton nga panahon subong iyang adlaw manaya-naya o galing kay managani hindi mapaktan pag abot sang kahaponanon kay nagaulan kagapon nagpuli ko nabasa man ko. Well, anyway, basta sa aton mga ka-action, mas maayo nga manigurado na lang. Kay mahambal ka tuod nga do wala man lang kun aga, pagkahapon gali dra kaniya ulanon or mabasa ka. Kung wala ka naka-preparar, wala ka jacket abi or kalo dira or payong, di pagpuli mo basang-basa sa ulan kagid. So, sa aton danay weather forecast as of today, ang tail end sang frontal system amo ni nagpadayon nga nagaapekto man sa sidlangan nga bahin sang southern Luzon kag ang northeast monsoon naman ang nagaapekto sa kabug-usan nga bahin sang Luzon. Diri sa Western Visayas, ang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod, makabatsyag sang or maka-eksperyensya sang magurugal umon nga kalangitan nga may ara sang lapta-lapta nga pag-ulan. So, bangod ina sa localized thunderstorms. Muna nga na-mention ko, nagaulan-ulan pag-abot sang kahaponanon. Kung hangin naman ang paghahambalan, kasarangan tugtog nga mabaskog nga huyop sang hangin nagika naman nakatunda na sidlangan ang mabatyagan diri sa kabugusan sa Isla San Negros kag ang aton baybayon mangin kasarangan tugtog mabalod ang aton iya nga kadagatan.
kaina nagbutlak si Haring Adlaw mga alas 6:11 kay nasang aga kag magatunod naman ini mga alas 5:53 karon sa hapon. Ang temperatura diri sa aton ara nag-range sa 25 to 32 degree Celsius. So sige sa mga ka-action naton. Sa liwat ha, halong-halong. Ay amo ni subong ang problema bala kay hindi na mapaktan na may gulpi na lang gaulan or hindi gani bisan gaulan gadungan man si init. Kung hindi ka makaprepara kaghalin kapag sa ubra mga ka-action nato nagaubra abi sa kampo prone gid ina kun wala ka nakapreparar prone sa pasmo. So ina halong-halong gid kita. Kag syempre sa iban pa naton nga mga balantayan man nga mga update. O yang aton karon i-share nga FYI ha. So mga ka-action naton kay at ang mga iban bala mahilig kun kay isa nga nang maglagaw dapat may upod gid o mag-travel goals ka dira abi. Pero may iba naman niya nga mahilig nga nagaisahanon lang. So ano bala ang aton man nga ano bala ang mangin manami, ang mangin na positibo nga resulta sa aton if halimbawa maglagaw kita iya nga nagaisahanon. Ina ang akon sa karon iga-share nga FYI naton. Kag syempre, bantayan man ang aton nga horoscope of the day. Mga ka-action nato nagahulat-hulat man isang ilang nga horoscope. Pero ni pala ang giran lang ha, hindi mo gud magsiling nga magpati ka 100%. Ina mga nakitaan lang man ina depende na sa imo kung manggasalig ka or hindi. Kay kung kaisa inablang may mabasol pa. Ara sa tao ang pagpati. Kag-ara man sa tao ang paggiho. By the way, mabalik ko din sa aton man nga details na bala sa aton information about sa akon palayag kagina. Ining natabo ang linog nga nabatsyagan sa Camarines Norte. So base diri sa report man nga ginpagwa sang PHIVOLCS, 5.1 magnitude nga linog ang nabatsyagan sa Tinaga Island sa Camarines Norte mga alas 6 kainas ang aga. Kag ini ang may kadalumon nga 1 kilometer kag tectonic naman ang origin. Suno sa ahensya or suno sa PHIVOLCS wala naman sang damage o kun halit abi nga ginapaabot pagkatapos sang aftershocks. Tag sa karon ang lokal nga gobyerno sa Camarines Norte ginahimo na or nagapatigayon sang assessment agod i-check ang mga infrastruktura o mga establishmento, mga balay dira abi nga posible nagkala apektuhan. Pila sa mga lugar nga naga-eksperyensya sang intensity 4 mga residente ini sa Kapalonga, Camarines Norte. Kag intensity 2 naman ang na-eksperyensyahan sa Guwa kag sa Naga City. Subong man sa Calawag sa Quezon Province. Ang Cainta Rizal naka-record sang intensity 1. Instrumental intensities ay na-record man sa pila ka mga lugar. Intensity 4 sa Jose Panganiban sa Camarines Norte. Intensity 3 sa Ginayangan, Quezon. Intensity 2 sa Gumaka, Mauban, Lopez, Quezon. Kag intensity 1 sa Marikina City kag sa Pasig City, Metro Manila, San Rafael, Bulacan. Muna no, kinahanglan maghalong gid. Okay naman tuod ang aton iyang weather. Ang kapabatsyag naman si linog. So kinahanglan tagid nga magpangaman. So diri na kita sa aton nga detalye sa ginhatag ko kagina nga information. Kay concerned, actually tanan kita concerned sini.
Ini tungod nga wala pa nakasulod si matuod nga bakuna, may na-report na nga peke nga bakuna. So ang NBI sa karon ginatunan, ginamonitor ang mga posible pagsulod sang siniya nga bakuna batok sa COVID-19 diri sa Pilipinas. So, si Justice Secretary Minardo Guevara amo ni ang nagmando mismo sa Bureau of the National Bureau of Investigation o kon NBI agud nga tutukan ini nga issue. Posible makalambot diri kag mismo ang publiko makakonsumo sang sining peke nga bakuna. Good luck gidayon Si gobyerno naman ang basulod. So, importante gid, may ara na sila actually sa mga ginapangbutang, mga seal abi for example, to make sure, galing kay may ara pagid asab o bakas pagid abi. O sagad pagid mangita ideya, sagad pagid mangita para lang makalusot ang ila peke nga mga baligya. So, ti halong-halong gid kita dapat. Mas maayo siguro kung magbakal gid man, inabalang nga sa mga kilala nga mga kompanya or masiling mo sigurado nga safe ina. So, sige, importante halong-halong gid. Kay base diri sa report, ang Chinese authorities ini sa China nakaaresto sa nga 80 gid ka tawo, 80 ka individual nga naga-manufacture kag naga-baligya sa peke nga COVID-19 vaccines kag ginabaligya mismo sa China or within sa China and also sa iban pagid nga mga nasyon. So, kung hindi ka kabalo mag-identify kung diin diri ang peke kag kung diin man ang original, good luck gid. Dapat ang tutukan man. Hindi lamang si government or hindi lamang si concerned agency ang mag-monitor. Also, ang public mismo. Kay kita, bisan tuod, hindi man ta graduate in related sa mga medical nga mga courses. Pero I know may ara kita sang jutay nga ihibalo angot sa sina nga mga information. But just to make sure lang bala nga authentic or ang ginagamit naton is hindi ang peke. Diba? Check tuman ko action hands. Kag sa isa pa natin ka impormasyon, good news ini para sa mga abyan naton yung mga dumuluong. Kaya man ginanunsyo sa Malacanang nga mas madamo na nga dumuluong ang tugutan nga makasulod diri sa Pilipinas umpisa Pebrero 16. Yan pala po, sa Pebrero 14. Well, anyway, so sunod diri sa kay Presidential Spokesman Harry Roque. Gindesisyonan sa COVID-19 Task Force nga pahalugan na ang travel restrictions para sa mga dumuluong nga may ara sang visa. Ining visa gin-issue tubtob Marso 2020. Apang valid tubtob sang makasulod diri sila sa Pilipinas. Apang may ari lang diri sang mga exemption nga ginplastar man ang COVID-19 Task Force. Kay may ara kon kay isang inabalang hindi sila allowed nga magsulod diri o galing kay may pila ka mga kaso nga mga importante. Ang ginatawag man nila case to case basis. So magadepende man ina sa gihapon. Magadepende sa papeles nga ipakita nila. Siyempre, panumdom ang mga mag-aabot diri mga foreign nationals dapat may pre-book accommodation tubtob 6 kagabi sa mga accredited man nga quarantine hotel o kunay facility kag dapat subject sa COVID-19 testing. Sa ika-6 nga adlaw halin sa petsa nga nag-abot sila diri sa Pilipinas.
kita, muyanto ang aton nga mga information sa subong iya nga hapon. Ilabi na gid informasyon para sa aton mga ka-aksyon. Gamay nga details lamang, agud may idea kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:01 na kita. So, standby kita danay. Sa pila man naton ka sa pila naton ka mga commercials. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. And pabalik diri sa aton programa. Sa
Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Indayan. Apang antes, Matahong nga bulag, ara lang sa likod sang Bacolod Base Center. Dira sa Ferrero Street, ara direng tanan nga mga flower stand, flower vendors kin transfer. Pangita lang ninyo dira ang Johnny and Christine flower stand. Pwede man kamo magka-text, pwede man kamo magkatawag sa cellphone number 0930-9592828, hindi gani sa landline sa 7095-305. Kag syempre, hindi nyo man pagkalipatan ang atong sa DTX 500 capsule para inaiya sa aton healthy fit iya nga atay. Ang aton siniliver nga mong pinaka-largest organ sa sulod sang aton tiyan. So, paagi man sa aton sini DTX 500 capsule, inaiya adlaw-adlaw man nga malimpyuhan. Gani para sa kompleto nga management sang inyo liver, sang inyo atay, mag-DTX 500 capsule ikaw adlaw-adlaw. Tungod ina ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sang aton atay. Gani para sa healthy nga liver. okay, pabalik sa liwat sa mga ka-action naton nga nakatutok na diri sa aton nga Facebook Live. Sa kay Sir Alex Montesa, mayong hapon. Sa kay Ma'am Cory Vida, mayong hapon watching from Kuwait. Sige, mayong hapon dira sa imo, ma'am. Sa kay Julie Militado Patrimonio. Mayong hapon dira sa imo. Sa kay Miss Athia Kim Eriman, naga-monitor dira sa Banwa sang Morsha. Kamusta dira ang weather? Ulan-ulan or nagatagiti ang init? Sa kay Sir Erwin DB Gonzales. Good PM. Nagapamati lang siya kuno asika. Thank you so much, sir. Sa kay Christopher Redfield. Mayong hapon man. Sa kay Joval Trinidad. Good afternoon. Salamat for monitoring through YouTube, Transistor Radio, and FB here in Cabancalan City. Kompleto ba? Tatlo bilog. Greetings to all. Di na ko to. Dahil agad ha. Greetings to all the listeners and the viewers who are tuned in at this moment. Thank you so much, man. Sa kay Sir Gramar Gicano Haliasgo. Good PM action on. Monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castellana. Asiga, madamo inyong salamat. Alas 2:08 na kita, and this time, para na iya sa pagbasa man, sang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig ang buhay ay ganyan. So, sige, tiyo na sa pagbasa naton sa nga sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Ang aton letter sender sa subong iya nga hapon ay nagapatawag lamang sa kay Rika. Tubo-tubo lang kami nga duha. Kag ang sulat ni Rika nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa tanan na naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Tita We, tawag lamang ako kay Rika, 25 anyos. Kag duha ka tuig na
nga may ukon kasal sa akon bana. Tita we, sa tung dalaga pa ako, may tupad balay kami nga sama-sami. Makitaan ko nga nagahalay tulok sa ako. Hindi man nga nag-a-assume ako, tita. Pero sa pamatsyag ko, may gusto siya sa ako. Malapit isa ka tuig nga ini ang iya ginahimo, tita we, sa ako. Apang ang problema, tungod wala man niya ako ginpangaluyagan. Sa aminon ko, tita we, gusto ko siya. Apang tungod ako ang babae, hindi man pwede nga ako ang magpangaluyag. Tub-tub, tita, nga makilala ko ang lalaki nga naging bana ko na sa karon. Sa akuon ko, tita, mas grabe ang kilig nga ako nabatsyagan sa akon sinitupad balay ikumparar sa akon subong nga bana. Sang magpakasal na ako, tito we, nagsaylo kami sang balay. Sa lugar nga malapit lang gid mismo sa ginaistaran sang akon nga ginikanan kag utod. Kag syempre, inititawe ang akon man nga tupad balay. Nagapabilin nga akon tupad sa gihapon sang balay. Tungod, titawe, isa ka adlaw sina. Samtang nagapamunyag ako, may nakitaan ko nga nakalupot nga papel sa amon gate. Kag sang ginbasa ko, tita we, love letter halin sa lalaki natupad balay ko tubtub sa karon. Kag tungod crush ko man siya, tita, nakabatsyag ako sang jutay nga kilig. Subong, tita, nag-improve na siya. Hindi na lamang tubtub sa tulok, kundi nagayuhom na sa akon. Apang, tita we, hindi ko gusto nga maguba ang amon relasyon sang akon nga bana. Nahadlok ako, tita, tungod sa nasiling ko na kagina, may luyag man ako sa iya. Ano bala ang dapat kong himuon? Kabay, nga matagad niwan ako sang laygay. Ang tagpadala, Rika. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:14 na kita mga ka-action. So, amo yadto ang sulat nga ginpadala man sa aton ya letter sender sa kay ako na nagpatawag lamang sa kay Rika. Medyo mabulubudlay ini kay man may ara ka na isang karelasyon or may bana ka na. Pero madali na gid ha, action names. Maayo lang ko da sa imo actional Mars ang red bala pangga action JM. Maayo lang ko kay basi may nag-send ra sa ilang mga messages.
So, sige. Sa ating mga ka-aksyon, sa inyo dira nga, or gusto man ninyo nga mag-participar sa pagpadalaya sa inyo yung nga advice, sa aton letter sender sa kay Rika. Ari ang atong text hotline, 0967-570874. Sa liwat, ang among text hotline, 0963-75-70874. Pwede man ka mo maka-message diri sa aton iya nga Facebook Live. So, sa kay Rika. Tubo lang kami nga duha action JM. Pareho lang kami edad. Actually, in the first place, Balarika, may ara gid kun tani isang tawag ni tion. Kung gusto kong gid sang lalaki nga magpangaluyag sa imo. Nga asubong pa. Nga asubong pa kung ang time bala subong nga may ara ka na. Diba? So, kung sang una yung pala na ginhimo, hindi na sa tani maghinulsol. Siyempre, given, tungod nga may nabatsagan ka man sa iya, mahimo nga magtulod ina blang madala ka sang imo nga balatsagon. Apang mas maayo, sabton mo ang iya nga sulat. Kay tungod nga mas ginahatagan mo sa nga bili or balor abi ang inyo nga relasyon sa imo nga bana, ipakita sa iya. Balusi ang iya nga sa sulat. Ibutang mo da halimbawa, palangga ko ang akon nga bana. Kag hindi ako maghimo sang kun ano. Agud lamang nga maguba ang amon relasyon. Paagi agud na prangka mo siya. Labisan tuod na luyag ka iya sa iya, or may ara ka man sang ginatago nga pagigugma sa iya, o galing mas ginaprioridad mo ang inyo nga relasyon sang imo nga bana. Kag mas maayo pagid ina siguro kung imuno man sa imo nga bana ina balang sa part nga do ka mag-an lamang. Kaya may ara kung kisamas namin pagid kun ma-open up muna sa imo nga bana, at least para pareho ka mo makahimo sang desisyon kung ano ang nagakabagay. So, sige, dili na kita sa pagbasa man sa aton mga ka-aksyon sang ila nga mga advice. Sakay 5827, hindi na video ko no pwede kay may bana ka na. Number 1, ang bugina mo, number 1 nga ano sa imo is may bana ka na. Action on para kay Rita or Rika ha. Sa kay Rika, ang una nga boy galing wala pa gana mga luyag, basi na huya lang siya, magprangka siya sa imo. Halin ini kay 4595 from Talakdan, Kawayan. Sige, thank you so much. Good PM, indayan ang mahambal ko sa iya, hindi na niya pagpensaron ang nauna nga boy, kay makaguba na sang iya relasyon sang bana. Total, nakasal na siya. O, diba? Thank you so much, 7778. Halin niya kay 3148, maguba lang na ang pangabuhi niya. Di ba siya tugid maguba, gid man tudang imo nga pangabuhi kun dayon nun mo ina. Okay, sige. Thank you so much again sa inyo nga pagpadala.
Halin kay 6353 ta utdon niya ang nabatsyagan niya. Dapat utdon mo na ko no. Ang imo nga nabatsyagan Rika. Si imo dira boy next door. Okay, so sige. Sa ating mga ka-action, abi nga nag-monitor diri sa aton nga Facebook Live. Sa kay Sir Raymond Ligaspe Pinida. Good PM action an. Ang mahambal ko lang kay Rika, pagprangka siya, kay may bana ka na, kag nakasal ka na. Pray lang gid, kag magabasa sang Bible. Sige, salamat gid. Greet niya na lang dayon si Ariza Ibuen kag si Mama Ronel sa kay Lola Arlinda nga nagapamati always dira sa syudad sang La Carlota. Siga, thank you so much gid sa mga nagpadala diri sang ilaya nga mga advice sa kay Rika. Okay. Si Ma'am Veronica Santillan Manukan, gali naga-monitor. Kag si Ma'am Jean Oy Cesar. Thank you so much. And sa liwat sa kay Rika, thank you man sa pagpadala diri sing imo yang sulat. Kabay nga wala labot abi nga nagpangayo at least sing imo man nga mahatag na laygay abi namon sa imo. And syempre kabay nga makahatag man ini leksyon sa mga ka-action naton nga naga-monitor man sa sini nga tinion nga may kaangay man bala nga experience may kaangay sa karon nga sitwasyon. Pwede kargong gid man di ba nga may ara ka na tapos may ginapinsar kapag gid nga lain. Kung sakon lang ya gani ako na kung bana hagaron kung dahil magsaylo na lang kami. Budlay na yan para likaw na lang bala sa gamo. Kapin pagin nga daan halimbawa be nagaobra si bana basi madugangan pagid balaw. Di ba mas mayo para layo sa mga amuna nga mga sitwasyon likawan na lang. Well anyway, salamat gid sa liwat sa kay Rika sa aton letter sender. Kag syempre sa mga ka-action naton nga nagpadala man sang ilaya nga mga advices. Okay, may nagpahabol pa. Si 3148. Good PM, budlay ang sulay nga ginatawag gani samtang temprano pa likawan na gid agud indi maguba ang pangabuhi. Miyang na amihan ni gali sang binalbagan. Thank you so much gid sa imo Ma'am Miyarna sa Banwa sang binalbagan. May point gid sila. May point tayong lahat. Alas 2:24 na kita. Kag sakon nga pagbalik. Standby kita para sa aton iya nga FYI. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. And mayong hapon sa aton mga ka-action nga nakatutok diri sa aton nga Facebook Live. Sakay, Ma'am Cathy Vera. Hello, Indayan. I greet ko Very and Seridona family sa Barangay Araal, La Carlota City. Sakay Ma'am Yvonne Buecher, nakatapos na siya share. Anyway, thank you so much. Sakay Sir Julius Borbon Bulido, mayong hapon watching live from Rojas City, Capiz. Please pakigreet naman Indayan si Romel Bulido sa Barangay Alangilan,
dira sa Bacolod City. Kag si Alangilan, Jackto Bacolod. Kag si Ante Sony Bolido, gipunan dira naman sa Barangay Estefania. Thank you and more power. Salamat man sa kay Kano Oreta. Dapat kun may vaksina sa Department of Health ginaya mahalin kag health personnel gid makandak sang vaccination para siguro ang kabuhi sang tao. Ay inchakto gina sir. Oo, muna na ka ano gid si sir sa share ko kagina nga information about sa peke nga bakuna. Wala pa nakasulod si original, may peke na. But anyway, sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, saliwat mayong hapon. Sa kay Ma'am Virgie Olpinda, good PM action Indayan. Salamat gid Ma'am Virgie. Keep safe. Ikaw man dira halong, God bless always. Saliwat sa kay Raymond Ligaspe. Ginagritya Marina Pinida, Ligaspe, Gador, kag Santa Ana. Sige, thank you so much. Sa kay John Nathaniel Del Monte. Mayong hapon Action Radio from naga-monitor from La Carlota City. Thank you so much, Ged. Okay. Nagapamangkot si John Nathaniel Del Monte. Paano magpadala letter? Ay, pwede mo lang di padala sa mon, sir. I-search mo lang at Wilma Sugaton. Dahil lagay, i-search ko na yan. Kasi masala ako karon. Wait. Wilma Sugaton. Wait lang yan ha. Wilma Antupina Sugaton. Ang iya sina nga profile picture si Mama Mary. Pwede mo da nga ma-send sa iya or pwede man sa ako. Bisan di lang kay subong kaya ako nagapungko, ti ako mabasa. Depende na kung sino gabasa mo. Kung si Tita Wilma ang imo nga sendan, pwede mo ma-send kay Tita Wilma. Or pwede man sa amon iya nga page. I-message mo lang dira. Pwede ginaakay, gina-sin man ina namon. Kag kuha una namon ng imo nga ginpadala nga sulat. Okay. Thank you so much. Sakay. Okay lang ko, Sir Raymond. Pwede ka action? Anong pwede ka action man? Ari lang di sila. Ari lang si Action Daryl kag si Action Idan. So, sige, standby kita danay para sa pagbalik sa atong programa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia. Pabalik diri sa aton programa. Sa gyapon ng inyo kaupod ini si Indayan. So this time diri na kita sa aton man FYI. Si Action JM mahilig din mag-travel mo. Ikaw yung Action Nelmore, mahilig ka mag-travel? Sana all. Si Action Dale, pagod galit mahilig man mag-travel. Pero si Action JM, lonely? Joke lang. Joke lang, nalawag ko lang na JM ha. But then, ang ato niya FYI, subong iya nga hapon, ano bala ang mga feeling? Ano ang feeling mabatsagan naton kon mag-travel nga nagaisahanon? Diba? Kayo may ara kon kay isa nga nang
ang isa ka tao gusto niya lang mag-travel on his or her own. Pero may ara naman niya nga gusto niya dapat may upod siya. Pero syempre, ang suwong aton i-share, ano bala ang imo nga, or ano bala ang mangin manami nga resulta kung ikaw lang ang nag-travel nga isahanon. Number one, exciting. Syempre, excited ka, kaya na bala nga nag-plastar ka dira abi, booking details, or mga plano mo dira, namin sang yuhom-yuhom mo. Tapos ikaw ang nagaplastar sang imo oras. Sinabarang wala ka sang may ginapensar nga, ay hulton ko pa si amo ni, hulton ko pa si ano to. Oh, may kwaon pa kami diri, may ano, di ba? Ang imo nga ano to na itinerary, ang nang oras kun tani nga nakalakat ka na. Galing kay may ginahulat pa, may ginatapos na, maguba, di ba? But then, amo na siya, ang number one kid, exciting. Hindi mo mapaathag ang imo nga nabatsyagan. O gasamo ang excitement, kasadya, kag syempre, kahadlok. Kaya nga, ikaw lang isa. Ang ikadua, feeling matured. Di ba kung may upod ka, upod mo yung mga pamilya, dugasalig ka man sa ila, magbanding, for example, maglagaw ka mo abi sa isa ka resort, layo nga resort. Tapos, syempre wala ka na blapin sa ron, kay ara naman si mother, siya na da bahala sa pagkaon, siya na da bahala sa amon ng mga bayo. Di ba, wala kami ginapensar kung ano, ang ginapensar mo lang kaugalingon mo, nga makaupod ka sa sina nga pagbanding. But then, kung ikaw lang nga isa, ining ginatawag nga maturity, feeling matured, solo mo ang tanan. Kag dira pagid, makatuon ka kung paano mag-budget sang imo nga kwarta. Dira mo man mahangpan, dira mo man mainsyandihan kung ano ka importante. For example, nag-travel ka abroad, ikaw lang isa. Exchange of rates. Dira mo na daw mahibaluan. Kahibalo ka naman kung paano mo ialagaan ng imo dira ka ugalingon. Kay man ikaw na lang isa, for example, along travel mo abi, naglingin imo nga ulo. Good luck si mo, wala ka dalabi bulong. So, amo pa gina. Do ina ba lang kung isahanon ka lang nga nag-travel. Do ang imo nga mindset dapat nakaplastar ang tanan. Po, feeling matured. Ang ikatatlo, stress-free itinerary. Mupagid ni. Na-mention ko sa una, di ba? Ang imo nga oras, ikaw ang nagadala. Kung gusto mo matulog, tulog ka lang Wala ba may nagahulat si mo, wala may nagabantay dila si mo. Mother mo labi, bugtaw na kay malakat na ta. Ara na ka mo sa hotel, for example. Bugtaw na kay adlaw na malakat na ta, maligo na ta, padugay-dugay ka pa rin, pabuyan-buyan ka pa da. Ikaw ka magulangan, for example, bugtaw na kay mga manghod mo to, wala pa nakailis, maligo na ta. Diba? Kung ikaw lang isa, wala ka sang pensaron. Pag gusto ka kung saan ka magtulog, pag gusto ka kung saan ka man bangon, agad nga, i-explore mo, for example, ang isa, Abika Island. Ang ika-apat, ang manami pagid kay man may makilala ka nga mga bag-o nga friends. Kay man kung kaisa, kung ikaw lang, ako may upod ka, tendency sina, kamukha mo lang gidjapon mag-ilistoryahanay. Pero kung ikaw lang nga isa, mangita kagidya sa nga somebody nga imo nga maistoryahan or makaistorya abi samtang yara ka nagatinera sa sina nga isla. Kagang isa pagid in terms of direction, bala hindi ka familiar sa sina nga lugar, makapamangkot ka on your own. Hindi nga isugo mo pa to sa pihak. Ang next, amo ang bag-o nga perspective sa mga bagay. Di ba? Kung ikaw lang yung isa, damo ka gidya may makitaan. Damo ka man may ma-discover. Pero ang iba niya kung may upod ka, example, biara ka mo sa isa kakalanan, sa imo ya bag-o, sa iya daan na. Mambal ka, hala ka na, isang amo niyo,
duga na mayara na to sa amon yun. Wala mo na nakita. Oh, di ba? At least ikaw kung ikaw lang yung isa, ikaw lang yung maka-appreciate sa mga bagay nga una mo nakita. Hindi na ba lang ang term nga manol, di ba? Hindi man sila nga manol-manol, gida. Ano ka lang bala, ala kanami, maamo ka na abi, ma-amaze ka. So, mo nang pinaka-nami pagid. Ang ikaanom, mas makilala ang kaugalingon. Kumbaga, resulta ini siya sa pagka-independent mo as a independent person. Madiskobrehan mo nga, uy, kabalo ko gali magluto, nga ako lang isa, nga nagasalig pa ko kay mama. Uy, kabalo ko gali manghugas, hapos mo lang gali manghugas. Uy, kabalo ko gali manglaba, pero jutay lang nalabhan. Hindi nang pagpatamaan. Diba? Ay, tapos may kapit mo ma-explore bala nga, uy, kabalo ko gali magdala sang amoniyo, kabalo ko gali magbike, abi ko hindi ko kabalo kung wala may nag-guide sa akon. Diba? Tapos, syempre, mapagwa mo kung ano gid ang imo iya nga matuod nga batasan. Kung may maupod ka kung kaisang insecurities bala nagaka-develop man. That's why nga ang pag-travel mo nagaka-apektuhan. But make sure lang may ara ka sang mga nagapanguna. Importante yun yung mga kinahanglanon na money, pagkaon mo dira abi, bulong kaga, sarang mo nga matulugan. Or kung may ara ka sang tiniran abi, kinahanglan naka-plastar na. Diba? Ang mga advantage action JM kung mag-travel ka nga nagaisahanon. But I know gapangita kagidyasang isa pagin nga maupod. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:37 na kita. Nakamuno si Ma'am Jean, oy sister, bigay na lang sa akin yung kapitbahay. Kayo man ko si Ma'am Jean ba? Okay, Anthony Jones sa Villa Ceblano, naga-monitor upod niya si Shemely Faunala na nakakatapos lang po ng exam. Ba't ka nagtatagalog? Okay, Sakay. Please greet happy 88th birthday, Nanay Dileng Geneva from Margie and family. Kagkay, Tita Wilma ko, no? Thank you, Tita We. Halong-halong diraan. Enjoy lang daan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita. Sa akon nga pagbalik, hiyo naman para sa aton pagbasa iyasang aton nga horoscope of the day. Stand by! Sample Plus Gold. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sample Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian,
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado. Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:46 na kita. Kag pabalik diri sa programa, This is My Life. Sa gyapon, ini ang inyo kaupod, ini si Indayan. So this time, atiyo na sa pagbasa mansang, aton nga horoscope. Suong adlaw, Pebrero 5, 2021. Biyernes kita sa karon. Unahon naton ang mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Ang manami kuno nga ginabatsyag mo sa karon Aquarius, na ang magaganyat sa sang healing energies agud nga magamit para nga ma-enjoy mo ang bilog mo nga adlaw. Posible nga makabaton ka sang imbitasyon para sa isa ka okasyon nga pangpamilya. Sa mga Aquarius, lucky numbers mo subong 13, 26, 58, 45, and 52. Turmeric yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, magkalipay, magkasadya. Bangod ang tanan, magapabor sa imo. Hindi pagsapa ka ang mga nagapangguba dira sa imo, mga chismis abi, kay hisa lang na. Kahisa lang ang panguna sa ila. So mas maayo kung nagapanglibak dira sa imo, dead ba. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 36, 56, 43, and 13. Magenta is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, sa Marso 21, tugtub Abril 19. Kung sa karon atubang mo negative emotion, pangitaa kung ano ang ginhalinan sila. Dapat lang pensaron Aris nga ang solusyon magaabot sa natalana nga tiuan. Kung ginapensar, may ginapensar ka dira subong nga kasakit. Pamensara lang nga may ara gid sang sabat ina. May ara gid sang solusyon. Hulat-hulat lang kag magpangamuyo. Sa mga Aries, lucky numbers 53, 46, 38, 11, and 22. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Ay mas mangin mahapos sa karon. Ang imo yang nga mga ulubrahon. Ang imo dira nga mga ginapensar nga sa paglantaw mo do kabudlay, but then may ara ka sang positive energy sa karon Taurus. Kag ina imo nga malampuasan. Mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 49, 52, and 13. Tulip pink is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Master mo na subong Gemini ang meditation. Makahimo ka sang harmonia sa tanan nga bagay. Kag mangin marami ang resulta. Ano na inaya sini nga imo subong iya nga mga sitwasyon subong Gemini. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 42, 39, 13, 31. Sapphire blue is your lucky color.
Kag para naman sa mga cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Ay aware ka cancer sa mga issue, mga chismis sa imo dira nga palibot. Apang mas maayo nga maglindong ka na lang, hindi na mag-intra. Kung hindi mo gusto nga madalahig ka pa sa sina nga problema. Okay, kung tuod, bisan ka balo ka dira, ipo silang, ahip silang. Hamba lang, hindi na ko pag-intrahan. Kay para wala sangga mo. Sa mga cancer, lucky numbers, 33, 26, 58, 15, 42. Cinnamon brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Oy, sa kay Sir Eddie Laus dira danay sa Cane Town, Victorias. Nga naga-monitor sa subong iya nga hapon. Thank you so much. Dugang pagid naton nga horoscope. Sa pagbalik man sa programa, This is My Life. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:58 na kita. Kag pabalik diri sa gyapon sa aton programa This is My Life. Kag sa pagpadayon sang aton nga horoscope of the day. Para sa mga Leo, Hulyo 23 tugtob Agosto 22. Ipaathag mo kung ano ang gusto mo nga matabo or gusto mo nga mapahibalo sa imo yang mga kaupo dira agud malikawan nga kon malikawan ang misinterpretation o kung hindi kanila dali-dali mag-gets. Kay kung kaisa mo ning ginahalinan nga nagalainay ka mo sa buot kay tungod nga wala siya kabalo nga lain man gali ang gusto mo buot nga palayag sa iya o ipahibalo sa iya. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 36, 57, 27, and 13. Pastel green is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. O pangitaa ang matuod nga status ng imo iya legal case. Ang kinahanglan nga i-suggest sa abogado ang angot sini. Kung may ara ka dira abis ang problema in terms of legal, kung may ara ka sang suhestyon, feel free nga i-suggest ina sa imo iya nga abogado. Sa mga Virgo, lucky numbers 23, 47, 33, 11, and 56. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tugtub Oktobre 23. Uy, satisfied ka sa karon sa imo nga kabuhi, Libra. Handa ka
batunon ang mga event or mga hitabo dira sa imo. Kag madamo ka sang may mabatsyagan nga good moment. Diba? After kuno sang negative, may positive eh. So, sige. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 37, 41, 15. And scarlet red is your lucky color. Okay, standby kita danay para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kag syempre para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Madamod nga salamat sa pagupod sa akon sa Orasyo Imperata. And
karon pabalik diri sa aton nga kasugpuan sa aton iya nga horoscope of the day. Para sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Pilia kag pasalamatan ang mga nagaabot dira sa imo nga mga maayo o mga manami nga mga bagay. Madamo ka sa karon iya sang maangkon nga mga positive energy, Scorpio. Dapat halungan kag pasalamatan. Sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 26, 56, 13, 35. Caramel brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Hindi dira pagsapaka ang mga nagpang hambal-hambal ang bala sa imo. Napasapasa lang abi ang istorya. Kay ina kahisa lamang. Kag sa karon, Sagittarius, may makitaan ka iya or may madiscover ka nga imo ikasarang. Agud nga mapa-improve ang imo nga buwas damlag. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 46, 29, 31, and 15. Burnt orange is your lucky color. Kag sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19. O mga hambal dira kon ka isa. O mga naghambal man dira sa imo, lang wala nila na pensar nga inagali medyo may unod na or medyo masakit na sa parts ng iban. But then, kung ikaw persona nga makabaton sina, pamensara lang nga malampuwasan mo ina nga mga paggatamay sa imo. Pilion sa gihapon ang mga husto nga buluhaton. Agud iya nga makalikaw ka sa gamot kag makatuto ka sa imo iya nga mga plano sa pagpa-improve man sa imo kabuhi. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 26, 49, 15, 55. Jade green is your lucky color. Yes, amuyan to ang aton iya nga horoscope of the day sa subong man nga adlaw sang Biyernes, Pebrero 5, 2021. By the way, mayong hapon dira sa kay Sir Alan France Camacho nga naga-monitor kag nagapatamyaw lang siya sa kay or pamilya Camacho, si Bunga or si Bunga ini siya, kag si Reynan o si Bunga gid man siya nga nagapamati gid. Sige, samtang nagahigda. God bless and keep safe always. Thank you so much. O isa kay Regent Tan Villalon dira sa Banwas sang Manapla. Pero I think nag-obra ni siya subong. Halong-halong dira manghod. Sakay Virgo September. Hello Indayan. Mayong hapon. Okay. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:09 na kita. Okay, standby kita, Danay. Okay, saliwasa kay Sir Eddie Laos. Thank you so much. But then, si Inday Ann, kulabos na sa oras. Mga next week. Next week, magkaupod kita. Apang antes, ang aton anay Bible verse for today, halin sa Matthew chapter 7, verse 3. Why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own eye? Sa liwat, madamo gid nga salamat sa aton mga kaaksyon nga nagupod sa akon sa subong nga hapon. Ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,